kag sa good vibes. Weekend na naman sa buwas, yari pang pag-good vibes namon para sa inyo. Sang sano ang ulihi mo nga pamista? Halos kita tanan, nahidlaw for sure nga magpamista. Alin sa parada? Pahampang. Perya. Pagkaon. Kag rides. Makahilidlaw no. Update nyo po. Mamista tabo sa Isabela sa Tripping Rooming at 10 a.m. Sa kada trahedya, may mga nagagawa ng mga paganihan. Sa Lunes, nasunog ang isang ka-building sa Bacolod. May mga tao nga wala makahingagugwa sa building kag hindi na makapanaog kay ang kalayo, yara sa second floor. May tatlo pa ka mga tao nga na-trap sa third floor kag apat sa fourth floor. Bisan oras ang pangontra, naging posible ang tanan sa pagbilubigay sa mga bumbero kag mga volunteers. Di gayon sila nga nagkalapuwa sa ibabaw. Ang istorya sa mga survivor kag mga bumbero sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m.